30% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agon nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kon anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin.
Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang ko magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Bah, gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawgan lang ako sa ngalan Carlota. Isa ka sa laligan o kon caretaker sang isa ka manggaranon nga panimalay. Ang akong trabaho, amo ang pag-atipan sang balay balakasyunan sang akon amo. Nga nagabakasyon diri sang iya pamilya, kontion sang bakasyonis. O kung hindi gani, nagabakasyon si Sir Mike kung may problema siya, kag luyag niya nga hindi matublag. Sa pagsugod ko, Gid. Camelia, matuod ba lang nabatian ko? Nga nag-resign ka na kuno sa imo trabaho? Oo, Senya. Apa nga ang nabatian ko? Nga ikaw kuno ang madason nga mangin editor-in-chief sang magasin nga aton ginatrabahuan? Kag nagsiling ka, hindi bala? Nga amo ginaang imo handom sa imo kabuhi? Oo, Zen. Apang nakabaton ako sang sulat halin sa akon amay. Kag ang iya sulat, tama ka urgent. Kag kinahanglan tumanon ko. Apang hindi naman siguro ina ang rason? Kung mag-resign ka gid sa imo trabaho? Zenya, hindi ako makasiguro kung makabalik pa ako kundi na. Ay, hindi bala ako makahangop mo? Anong gid ba lang natabo, haw? Basi kung may mabulig pa ko sa imo. Salamat na lang. Ako ang imo mahirap nga abyan. Wala bala ako sang matarong makahibalo? Kung anong kabangdanan, kag makahibalo sang matuod? Okay, may rason ka matuod. Magkadto ka karon sa akong apartment, ha? Dito kita masugilanon sang maayo. Oh, ari na ako. Masugilanon kita diri sang maayo, ha? Bisan, hasta pa maghapon. Kung matulugan ka sa pagpamati sa akong istorya, pwede ka nga makasandig sa sofa, kag magtulog. O ano na? Zen, ikaw pa lang ang una kong masugiran sini, ha? Kag kabay, nga magapabilin ini nga sikreto nato nga duha. Oo, nakadanduhan ang baba ko, kag ara si imong yabi. Zen, hindi matuod nga verdadero ang akong apelyedo. Hindi matuod ang imo apelyedo? Kun amo, sino ang imo apelyedo? Lorenzo. Anak ako ni Miguel Lorenzo. Lorenzo? As in, Mike Lorenzo nga negosyante? Kag kilala nga manggaranon kaayo? Oo,
Hala! Nga wala ka dahin magpanugid sa ako now? Nga gintago mo pa ini ang matuod mong apelyido? Senya, hindi dapat nga ipabugal kung akon matuod nga kabuhi. Makahuluya eh. Ay apa nga agani? Ano ang natabo, haw? Nagbulagay ang akon ginikanan. Duha lang kami ka anak niya. Si Ivy kag ako. Kag nagapanuigon pala ako sadto sang napulo ka tuig. Sang ginbulagan sang akon amay, ang akon iloy. Gani, nag-akusar si mama. Kag nakatigayon siya nga makakuha sang dako nga kantidad kay papa. Apang kami sang akon magulang nga si Ivy, nabilin sa kay papa. Apang si papa, may bag-o naman niya mistress. Gani, sa sulod ng isa katuig, maayo lang kung makagkita siya sa amo ni Ivy. Pero, kung magbakasyon siya, dala niya kami nga magbakasyon dito sa San Rafael. Ay, sa diin na man. Malayo inaahalin diri. 7 ka oras ang imo nga mausik o galing ka nga makaabot dito. Malinong dito sa amon bakasyonan. Nagatamod ini sa dagat. Kag sa likod sang balay, may madabong nga kakahuyan. Kag dito ko nakilala si Jack. Sa una ko pala nga pagkakita sa iya, na love at first sight na ako sa iya. 16 years old pala ako sadto. Kag si Jack, 17 years old na. Natabo kami nga duha. Kag sa makahibalo si Papa nga nagadala ako, ginpadala niya ako sa Hospicio de Santo Tomas. My God! Sa diin, ina? Sa Cebu. Isa ina ka ospital nga nagka-cater sa mga babae nga nagabusong. Apang wala sang bana. Ang bili ni Papa, wala sang bisan sino nga makabisita sa akon dito. Apang nagbilin siya sang kwarta sa pag-istar ko dito. Tubtub nga magbata ako. Wala sa nakahibalo kundiin ako. Kag, tama ka istrikta sa mga madre dito nga nag-atipan sa akon. My God! Nabuhat ina sang imo amay? Kag paano ang imo iloy? Sang tion nga ato, ang akon iloy, may bag-o naman nga partner. Kay natabuan nga naghahanimon sila. Ang kahadlo kag ang kasubo, among kaupod ko sang tion nga ato. Wala sang bisan sino nga nakahibalo kundi ako. Kag nag-abot ang tion, nga nagbata ako. Ang nadumduman ko lang, amo ang tuman nga kasakit. Kag nagpalamdulom ang akon nga panulog. Sang magbugtaw ako, ara man gihapon ang madre nga nagpabata sa akon. Ginpamangkot ko siya kung anong akon anak. Nagsabat siya nga isa ka bata nga babae. Nagsili ako sa iya nga wala ko mapatian nga nagahibi siya, sister. Nagsabat ang madre nga wala ko kuno mabatian. Pangot, patay ng akon anak. Ano? Patay na? Tungod mahirap nga abyan ni Camilla si Sinya, kag ginasaligan niya ini sa iya mga sekreto, ginsugiran niya sang bugos nga mga itabo sa iya kabuhi. Sa pagpadayon ko pagid.
Senya. Stillborn. Sa tiyan pa lang, patay ng akong anak. Nakatyabaw ko sang tuman nga kalisod. O kaling, ginpahipos ako sang madre. Kay maistorbong iban nga nag-aistar dito. Pagligan sang pila ka adlaw, nag-abot ang isa ka sa laligan ni Papa. Ginsugo ko no siya ni Papa. Nga dalon ako sa amon balay bakasyonan sa San Rafael. Ay, dito ako nagpaligad. Agod nga mag-ayo ako. Nagandom ako nga makikita kay Jack. Opang, wala na siya dito. Nagsaylo ko na sila sa ilistaran sa lain nga banwa. Kagako. Nagpadayon ako liwat sa akong pagtuon. Kag sa nakatapos ako. Nakatrabaho ako sa isa ka magazine bilang editor sa entertainment page. Kag dito ko ikaw nakilala sa inyo. Kag sugod sa makatrabaho ako, wala na ako ginhatagan sang kwarta ni Papa. Bangod nga natapos na ko ng obligasyon niya sa akon. Kakasta supong, wala pa kami nagkita ay nga duha. 5 ka tuig nang nagligad sugod sa to. Kagang akon utod niya si Ivy. May bana naman. Kag subong, malipayo na siya. Kag ikaw, nagsiling ka nga malipayon ka na. Kuntinto ka na sa kabuhi mo, hindi bala? Amoy naging siling ko sa inyo. Opang sa sulod. Hindi amo sinang nabatsyagan ko. Nanugon ako sa pagkadula sang akon anak. Nga bisan ang dagway niya, wala ko makita. Kagabi mo, kung makakita ako sang isa ka bata nga pareho na sa iya sang edad, siya dahil ang madumduman ko. Ang akon anak. Kung buhi lang siya, nagaedad ni siya subong sang 13 anyos. Ay, dos hindi bala ako makapati nga amoy nang natabo sa kabuhi mo. Apang, kinahanglan gid bala nga mag-resign ka sa imo trabaho? Nakabaton ako sang sulat halin kay Mike Lorenzo. Kag hindi na ako mahimo nga maglakat. Sulat? Sulat halin sa imo, amay? Oo, Senya. Magpamati ka. Kay basahon kong sulat. Ari. Dear Camilla, ginapapanubli ko sa imo ang akon balay bakasyonan sa San Rafael. Apang magtuman ka sang gusto ko nga buhaton mo o galing mo makuha ang balay bakasyonan. Magkadto ka sa syudad kada adlaw kag magbakal ka sang bisan ano lang nga butang sa duha kabalaligyaan didto. Duha ka butang sa duha kabalaligyaan ang kadtuan mo. Kada adlaw maabot ang akon sa laligan. Agod magkuha sang resibo sa imo. Kag dalon sa akon abogado ang mga resibo. Kinahanglan magtugma ini sa imo hawid. Kung hindi ka
maka-estar sa San Rafael sa sulod sang isa ka bulan, hindi mo mapanubli ang balay bakasyonan. Kag ang dako nga kantidad nga kaupod sini. Mahimo man nga hindi ka magkadto sa San Rafael, Camilla. Ang matuod, nagapati ako nga hindi ka magkadto didto. Apang kung magkadto ka didto, ang tanan mo nga dalamguhanon matuman. Saligi ini, Mike Lorenzo. Nakapiho ka bala? Nga wala nagalahog ang amay mo, Camilla? Sa banta ko, wala. Amo may nang ginbuhat niya kay Ivy, ang akon magulang. Ginpapanubli niya kay Ivy, ang isa niya kabalay sa isa ka syudad. Apang sa isa ka kondisyon, nga sa sulod sang isa ka bulan, buksan niyang isa ka bintana nga nagatubang sa sidlangan. Kagsirhan niyang isa ka bintana nga nagaatubang sa nabagatnan. Ina, nabuhat niya 2:00 ang adlaw-adlaw. Kagsang ulihi, may nag-abot nga sa laligan sa pagbisita sa amo sinang nga oras. Kag kinahanglan, ara siya kon magbukas ang magsira si Ivy sang bintana. Kagintuman man ina ni Ivy? Oo, gintuman niya. Kag nakuha niyang balay. Pati ang kwarta nga ginpapanubli sa iya ni Papa. Amo gali? Wala ba na makaagi tipos ang amay mo? Ambot lang sa niya. Pero amo ina nagkakatabo eh. Apang isa lang kabutang ang patod. Sa doog nga ina, naghigugma ako. Kag ang balos, wala sang tuman niya kasakit kag pag-anto sa akon. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum!